Nga maluyagon mag-isahanon, Permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita. Kag drama sang bumbu radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Basahan ang nasulat mo, Filimon, para nga mabatian sang imo mga classmate. Yes, ma'am. Ang akong istorya, ma'am. At tinisado ka magamigahay nga gwapa. Pero isa sila kalbo. Isa sa to kadlaw. Birthday siyang kalbo. Di ka pangitang yung amiga nga regalo sa iya. Ay napinsa siyang amiga siyang kalbo nga ang paborito nga kolor siyang kalbo pula. Pero ang inbakal niya nga usaya, yellow. Nagkanto na siya sa birthday. Kaginatag yung regalo. Nangakagang yung amiga nga kalbo eh. Ang pamangkot, amo niya. Nga naakig ang amiga yung nga kalbo. Yun di puga, agabang. Kung may selfing ka, patindugon ka sa tunga. Kung wala, patindugon ka man Japon sa tunga. Yung iba, kalahin man sa istorya, pero very good. Ako yung nga kanami sa tindog mang Japon sa tunga. Bakal kilang ko permis ang chorizo nga ginabaligya, bro. Dali ng burat, computer ta. May inaskwila. Bawhuling. Tulog ka bala si Buklan ho? Nagapaning hawak siya sa ilaog saran? Siling mo, daw si Sino nga sindero, nga daw wala utang sa bangko. Pati kasi na kay buslot ang bulsa. Ihapon na lang nabilin nga mga lechon. Kag lechon manok sa aton refrigerator. Panos na na, iti wala man na sang may makaon. Ay, abaw. Basi kon kauno no bay na ha. Malain balain na. Tubuan kasi na barikos. Ba? Chelvina, batuan na. Ihaboy ko ni kay Buklan. Hey! Agoy!
Anong nagaboy sa akong sambato? Batuan to Buklan! Ano? Kanga ginaboy mo ako sa batuan barikoson. Nainit ka? Kaya wala ko ikaw ginasapat. Hoy, Buklan! Mahuya ka sa panit mo! Hindi gid man ako magsapak sa mga buklan nga pareho sa imo! Ute nga ginaboy mo ko batuan. Ano ka nagapasapak-sapak? Nga hilabtan mo ko! Kanga nga hilabtan ko ikaw. Ikaw hilabtan ko? Wala tala nga magpresidente ka barikoson. Uy. Kag para ka makaibalo, bisan isabiyad ka pa sa alambre, hindi ako yung maghilabot sa imo. Never, never, never in my life. Ari pagin ay! Uy, si Alvina, basi kon maubos ang aton batuan. Ah! Bisan maubos! Basta maigo ko lang si Buklan. Hit! Hit! Hoy! Ano ka pagin? Agoy! Nan. Hoy! Barikoson! Maakusan ako marder! Baw kanamit. Kaaslom nga kanamit. Baw kanamit isang sabaw sang aton bukaw-bukaw nga kadamo sang batuan, no? Kag hindi nang inamatan, maakusar ako kay Kap. Ining akon bukol sa ulo, I will convert to cash. Wala makaibalo si Barikoson nga hungod ko nga paakigon siya para habuyon niya ko batuan. Sus, kamahal nga daan sa mong batuan. Baklon ta pa na? Mugid. Ginpatawag ko ikaw, Albina, kami akusasyon si Tagoy sa imo. Nabuklan gid siya kay tigin paulanan mo kuno siya sang batuan. Kag nakita ko man nga may rason siya nga mag-akusar sa imo kay ti nabuklan siya matuod. Ti kinahanglan magbayad ka sang danyo sa iya, Albina. Pila, Kap? Sugot na siya nga bayaran mo sang 1,000 Approve! At di Mayo kay wala ka na magpamatok pa. Para amo lang na. Pero, Kap, wala pa ko sa buong kwarta. Ilista lang anay, Ay, hindi na pwede, Albina. Kinahanglan nga magbayad ka subunggid. Mabayad, Kuya Kap, Pero wala pa gani ako kwarta. Hulaton ko pa nga may mabayad sa akon, kay ibayad ko kay Buklan. Akusar lang siya kung maakusar siya, Kap, Pero wala pa kuya sang kwarta nga ibayad sa iya. Pero kung gusto ya, hatagan ko siya sang dahon sang oregano. Damo to sa likod balay, Kap. Kung hindi pagid siya magpasugot, mag-akusar na lang siya. Kay lagson ko siya hasta sa punta sang ulo sang manok.
mo, Kap? Hindi magbayad si Baricoson sa 1,000 nga danyo siya? Utang lang kuno anay. Hindi Hindi mahimo na ya. Kinanglan mabayad siya. Mabayad siya, Kap. At ako sara ka ng kuno Kay lagso niya kasta sa ulo sang manok. Nagasubra ng Baricoson niya na ay. Nagasubra na sa, Kap. Mainit yan ko, habuyon ko na sa Granada. Uy, tagoy. Kung matabo nga may naghaboy kay Albina sa Granada, ikaw gidyang ipadakop ko. Anay ka, Black Cap? Sa din ka nag-aapin man? Sa akon o kon kay Baricoson? Wala ko iya sa ginaapinan, tagoy At ko na mo, kinanglan bayaran niya na ako, Kap. Bayaran niya ko. Dali na lang bala eleksyon, Kap. Hindi na ako magbarangay kapitan. Natak-an ako. Mapatay na lang ako sininga wala sa pilas. Mayo kay nasugata ko ikaw Filimon. Uray, Nagsiling si Kap. Nga pahibalon ko ang imo amay. Nga may pabuto-butuhan buwas. Parte sa adlaw sang meeting kung saan o hiwaton. Gani kinahanglan. Atugid sila sa barangay hall buwas. Karon nga, ari ka na Filimon. Ikaw na lang ang maghambal sina sa imo amay. Uray, Hindi ka gid malipat ha. Mabuto si tatay mo buwas. Ote sige ha, kay malibod pa ko. Uray. Ato na siya, Uray, Hindi man ko na dapat malipat. Kaya para hindi ako malipat, sulit-suliton ko nga mabuto si tatay. Sulit-suliton ko samtang nagalakat ako. Nga mabuto si tatay. Mabuto si tatay. Mabuto si tatay. Mabuto si tatay. Ay! Buto ni tatay. Nakasandad ko ba? Papangan ko. Hindi ko lang panginambit na mabuto si tatay, Kaya daw delikado. Mayo kay ari na kamo. Kag mayo man kay ari ka naman diri tagoy. Makasugod na kita sa pag-meeting. Ako yakap basta sa mga amo sine nga kinanglan ng akong presensya, ginakadtuan ko ginaya. Man ako yung nga tao, responsable. Ako yakap. Wala ko yung nagasugid. Apang ang akong obligasyon, ginaobligar ko na iya. Hindi pareho sang iban nga makadto lang kung may tupa. Umura kung sino na tumod mo Baricoson, ha? Hoy, buklan! Husto gid ang hurubaton ngang may pilas, mahapdian. Wala ko yung pilas, no? Ikaw naton may pilas. Basta subong wala pa mapali. Bastos! Same to you. Order! Order in the court. Karon, sugura na nato ang aton nga meeting.
Ginpatawag ko kamo, kay mabutang kita sang adlaw nga sa diin, makatipon kita. Kay man, kung magbutang ako sang meeting, masiling kamo nga may ubra pa kamo. May kaladtuan kamo. Hasta nga kami na lang ni Samson ang nagaatubangay dire. Karon, ang aton meeting, pabuto-buto tani ha? At di adlaw nga Domingo ka pa. Domingo. Adlaw nga Sabado, Kap. Sabado? Oh, ano pang iban nga adlaw dira? Nga wala na gyud sa may masuwestyon kung mag-amos sina. Adlaw sang Sabado kag Domingo lang nga ato nga pilian. Adlaw nga Domingo kap ang pilion naton. Maayo na yung nga adlaw. Domingo, wala to tanan obra. Nga apiliton mo yung mga tao nga Domingo, Buklan. Maayo yung adlaw nga Sabado, kay wala obra ang tawo. Kung Domingo, nagasimba, kag nagapahuway. Ay, basi masunog ka kung magsimba ka barikuson? Mayo na yung Domingo kap, kaya mga tao libre. Sunuhada! Hoy barikuson, hindi ikaw ang ginambal ko. Gusto iya sa mga tao sa adlaw sang Domingo. Sabado! Domingo! Sabado! Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Fast sa Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig.
tubig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo. May kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan. Kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day. Magtulog sang temprano or getting enough sleep. Eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha.
Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM, Sunday program review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country and a perfect 10 countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. and a day with your mellow favorites, and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig mao sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga sinyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang sinyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ang hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sino man nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob
dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang ilakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulso. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangganabong nga tagparamati, sa karon nga adlaw padayuno naton ang kasugpun sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Ahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sa nagligad, ginbalik ni Paul kay Choy Pedro ang duta sini nga ginbaligya. Gani amo na lang kalipay sa tigulang. Samtang si Oji naman, ginpadalaan ni Mylene sa 10,000. Diri sini nga bahin mapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Napulo kalibo ang ginpadala sa akon nga kwarta ni Mylene. Kung magsige-sige ini, hindi na ako sini magproblema. Ang dumdum ko kung wala naging sang pulos ang babae nga to. Pero may ara pagali. Apang, hindi lang kay amo ining ihatag niya sa akon. Kinahanglan nga tagan niya ako sang katunga sang iya sweldo dito. Hatagan niya ako sa luyag niya kag sa inde. Ha? Matuod, Berto? Oo, ason. Bisan gani ako doon hindi ako makapati mo. Ginbalik ni Paul sa ako ng akong nga duta. Kag nagsiling gani sa nga pwede na kuno ako makapahalab sa nga akong mga kanding sa mga duta eh. Kag ason, babakal ako liwat sa madamo nga kanding. Kag kung magdamo na ini, bayaran ko man si Paul sang amat-amat eh. Sang binaligyan ko sang akong nga mga kanding. Ay, abaw Wala gid ako yung maguna-una nga kaayo gid gali kay Paul. Ay, sus, abi mo lang. Nag-ayuhan gali sa negosyo dito nga mga feeds para sa mga manok kag mga baboy ason. Hamak mo ina. Sino ang maguna-una nga mag-aayuhan karon sa iya kabuhi si Paul? Amugid. Baw kag malipay gid sini si Mylene. Kung makahibalo siya nga ari na sa ako lang akong duta ason. Malipay gid siya sini. Amo man ako. Kung mag-amo sina, manguma ka naman subong.
Bangod nga madamo nga mga manok kag kanding ang ibo nga atipanon. Ay, amo matuod ason. Pero hindi bali Ay, nalipay gid ako ason. Nalipay gid ako. Hamak mo. Nagsiling pa si Paul. Gabayaran ko lang siya kung sang amat-amat sa ginutang ko sa iya. Hello? Hello? Ako ni Maylin. Oji? Ikaw? Anong kinahanglan mo? Nabaton ko ng imugin padala nga kwarta. Maayo! Kag hindi na ako maluyag nga magpanawag ka pa diri sa akon, ha? Nahatag ko ng ginpangayo mo. Gani wala ka na sa makuha pa sa akon. Bana mo ako, Maylin. Basi ko nalipat ka, ha? Wala na kuya sang labot sa imo, Oji. Tungod nagbulagay na kita nga duha. Nakasal kita, Maylin. Basi nalipat ka? May katungdanan ka bilang asawa sa akon. Kag ano nga katungdanan? May katungdanan ka nga maghatag sang imo katunga nga sweldo. Ano? Bang, may huya ka pa sa paghambal sina sa akon, Oji. Wala ako sang katungdanan nga maghatag sang sweldo ko sa imo. Ginpatay mo ang aton anak. Wala kita sang anak. May ara! Wala ka lang nga makakita. Mangin kastigo mo ako. Gani nga nahulog ang aton anak. Visit ka. Ikaw ang nagpatay sa aton anak, Oji. Kriminal ka. Amo ka palang makahambal sinasakon kay may kwarta ka na? Pwes, katungdanan mo nga buhaton ang ginisiling ko sa imo. Ihatag ang katunga sang imo sweldo sa akon. Kay kun hindi, mahinulsol ka. Hindi ako pagpahuga, Oji. Tungod wala ako mahadlok sa imo. Ay, Han? Wala ka mahadlok sa akon? Pwes, makikita ako sa imo, amay. Kag isugid ko sa iya, nga bana mo ako. Ano? Kag hindi lang ina. Kastigoon ko siya kung magpamatok siya sa akong gusto nga matabo. Hindi pagpahilabti ang akon amay, Oji, ha? Hindi, Ged. Wala siya labot sa aton. Nakita kong inyo balay. Purti katahom. Siguro dako nang nagasto mo, no? Ang balon kong imo amay, nga ibaligya to, kay kinahanglan kong kwarta. Ano? Uy, wala makaibalo si tatay nga may bana na ako. Gani hindi ka magkanto dito, Oji, ha? Hindi pagbuhatay na. Tanaw na ton. Pero kung ihatag mo sa ako ng kwarta nga ginapangayo ko, hipsan ko ini. Apang kung hindi, sorry ka lang. O sige. Sugot na ako. Ihatag ko sa imong katunga sang akong sweldo. Hindi pa kontento si Oje sa ginpadala sa iya ni Maylin. Gani gintaw ganiya ini, kagin pangayuan sang katunga sang sweldo ni Maylin. Kag kun hindi kuno ini maghatag sa iya, kadtuon niyang amay ni Maylin kagkastigohon. Sa pagpadayon ko pagid. Arts, total karon pa man kita masugod sa pagtukar. Upo danay sa akon kay mawan battle ta sagwa. Uy, ha? Na naman? Nagdaog ka sa sugal, amigaw? Sobra pa. Man nagpasugot na nga akon asawa nga ihatag sa akon ang katunga sang iya sweldo sa abroad. Uy, amo gali. Kung amo may allotment ka na gali kada bulan? Oo, eh. Amo na nga nalipay ko, Parts.
Hindi na ko yung magpalibog sa akon isa kasawa. Piloy. Mainuman ay kita. Mintras wala pagta makasugod sa pagtukar. Uy, daw maayo aw. Nagdaog ka siguro sa sugalay. Sobra pa. Tungod nagpasugot na nga akong asawa, nga ihatag sa ako ng katunga sang iya sweldo sa abroad. Uy, kun amo, may allotment ka na kada bulan? Oo. Amoy na nga nalipay gid ako. Tungod hindi na ako magpalibog sa akong isa ka asawa. Uy, duha galing asawa mo? Isa lang ang asawa ko sa abroad. Ang isa, amoy nang akong asawa gid. Ang sa abroad, amoy nang ikaduha kong asawa. Ikaduha nga asawa? Oo. Ang ikaduha kong asawa, amo ang sa abroad. Ang una kong asawa, may bata na kami nga duha. Pero wala makahibalo ang akong ikaduha nga asawa, nga may asawa na ako nga daan. Uy, saan mataboy na? Utak ang gingamit ko, Biloy. Utak! Ang akon ikaduhang asawa, amo ang masagod sa akon unang asawa. Kag ang akon kita sa pagtukar naton sa kada banwa, amo ang akon igasto sa akon ikatatlo nga uyab. Ano? Oo. Katahom sining ikatatlo ko nga uyab eh. Estudyante. Kag naga-edad pa lang sang 16 anyos. Oh, 16 anyos? Wow! Believe na ko sa imo, bro. Amak mo, ha? Amo na sinang edad mo, pero may uyab ka pa imo nga 16 anyos? o tiano, nakabalo ng imo unang asawa nga may ikaduha kang asawa kag may nubya ka pa nga 16 anyos? Wala siya makaibalo, Biloy. Amo gali? Kung amo, inang asawa mo nga una, among palangga mo sa tanan. Kanami sina nga babae, patyon. Ha? Nga ahaw? Hindi ako maka-ex sa iya eh. Ibalo kami utod na siya nga rebelde eh. Nagsiling siya sa akin nga kung magtinunto ako, masapwan na lang ako nga wala na sang ulo. Uy, amo gali bro? Oo. Amoy na nga wala ko nagatinunto sa iya. Man, ara permi sa balay ang akon bayaw. Dira sila nagapauli kung hindi sila makapauli sa syudad. Amo gali? Kag Meg, hindi kagid manugid ha. Apang nagaplano ako nga kung magdayon sila sa balay, ipadakop ko sila sa mga pulis. Amo gali? Oo! Sitting pretty na kung tani ako kung wala sila sa akong kabuhi. Apang wala pa ko sang mahimo siya eh. Ang cellphone ko. Meg, dali lang ha. Sinoblay ni man. Tanawon ko be. Si Maylin? Hello, Maylin. My love. Ikaw gali? Nga nagpanawag ka? Uy! Hamo gali? Pila ang ginpadala mo? 20 mil? Hamo gali? Hindi ka magpalibog. Wala sang matabo si imo amay nga si Berto. Kag hindi ko pag ibaligya ang inyo balay.
Isang init na dumadaloy, ialay mo ang bagong pag-asa. Sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Mga biyanso na gininyo sa pagpamati, ang katapusan nga bahin sang sulat nga aton ginatagan sang kabuhi diri sa panatuntunan, Provincial Jail, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang, mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kag pagkaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo.
Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo maybuloan angot sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management ukon paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang material recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon clusters sa mga barangay. Sandig naman sa Citizens Suit Provision sa Section 52, may gahom ang sinuman nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo, batok sa kay sinuman nga nagalapas sa mga provisyon sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi, kon sinuman nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provisyon sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act,
ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga gagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Iligal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtub 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtub 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin. Basta Radio Bongo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay. Just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanina. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamos ang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharong nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagdigad. Nakibot kisi sinya sang mahibalan ang bugos nga natabo sa kabuhi ni Camilla. Makapanubli matuod siya sa balay-balakasyunan kung matuman niya ang gusto matabo sang yamay. Sa pagpadayon ko pagid. Hindi na ako maluyag nga makita pang amo nga duog sa niya. Bangod lang nga makakuha ako sang iya balay kag kwarta. Ayhan, makapaayo man sa imo kung makadto ka dito, Camelia. Wala pa kamo mag-ataganay ni Jack, hindi bala? Kag mahatagan mo na sang closure,
ang butang nga nagatublag sa imo. Halimbawa, parehos ang imo damgo nga nagatublag sa imo. Ang telepono. Up. Hello? Jack Jacinto? Yes, ma'am? Sino ini palihog? Si Mrs. Lagrimas, mother ni Aiza. Classmates ang anak mo nga palaaway, si Buffy. Oh. Ha? Si Buffy? Nga, ano naman ang ginhimo sa anak ko? Gintikwang niya sa hagdanan ng akon anak. Kagdabali ang tiil sa akon anak. Ha? Ha? Wala mo ginatuduan sa maayo nga pamatasan ang anak mo? Ha? Mr. Jacinto? Kung tani, ang iloy niya ang ako na malon. Apang sinabatian ko, wala siya sang iloy. No wonder nga, wala man siya sang batasan. Mrs. Kung may sala si Buffy, silutan ko siya. Apang wala ko pa siya masugilanon. Kag wala ko pa siya mapamangkot kung ano gid ang natabo. Amo ina ang natabo. Ara sa ospital lang ako nanak. Kag ginabulong pa niya bali. Dako nga halit ang ginhimo niya sa akon anak. Dako ang balayan ko sa ospital. Kag ang akon kulba, hindi mabayaran. Bayaran kong tanan nga danyos ang ginhimo ni Buffy Mrs. Lagrimas. Ang matuod, nagtawag na sa ako ng prinsipal. Kag makikita ako sa iya. Agod nga ma-regular ini tanan. Bye. TC, i-cancel ang tanan ko nga meeting sa adlaw ngayon eh. May importante ako nga katuan. Buffy, ari na ako. Diyan ka bala? Ari sa kusina. Nagainom sang juice. Kita mo? Juice ang gininom ko. Kag hindi soft drink. Kay siling mo, mas maayo ang juice ang sa soft drink. Hindi bala, daddy? Hindi ako pag-ulo-uluhi sang Diyos ngayon. Tungod na kay balo ako nga may sala ka. Nga gintikwang mong anak ni Mrs. Lagrimas. Ginunahan niya ako panaw sa hagdanan. Para amo lang na. Para amo lang na gintikwang mo siya sa hagdanan. Nabaling isa niya katil. Naging siminto ato sang doktor. Gintikwang ko siya sa katapusan nga halintang, daddy. Kagkadumo ba lang sadto? Nga mareklamo gid siya yahaw. Nga gintikwang mo siya. Anong sala niya sa imo? Ako ang una nga nakapanaog sa hagdanan. Tapos, ginunahan niya ako. Dasan ginlagas ko siya kagintikwang eh. Gusto niya nga mag-una. Kundi ginpauna ko siya. Nga gani gintikwang mo. Kung tani ginpabayaan mo lang siya nga mag-una? Hindi gani pwede, dad. Kaya akong nakauna. Unahan pa niya ako. Eh hindi niya pwede ya. Buffy? Dad, ano na niya si Marieta? Ginapangaluyagan mo? Manyaga na kita. Isit mong lamisa ha. E initon ko nga aton pagkaon. Ano na lang buhaton ko sa bata nga ini? Ano? Kadasi gabi siya magdako eh. Kag hindi ako makahibalo kung anong buhaton ko. Do kasanon lang. Ginakongkong ko siya sa akong mga butkon. Karon, 13 anyos na siya. Kag tama ka problematic. Anong ipamangkot mo sa akon, daddy?
Nga ginpahog mong anak ni Mrs. Gomez. Hindi niya magtulog kay nahadlok siya nga mag-abot ang monster nga ginpadala mo. Dusinto balang bata nga ina mo. Salanan niya kay nagpati siya. Buffy, anong pa nakatuig ang anak ni Mrs. Gomez? Nga ginpahog mo siya nga magpadala ka sang monster sa ila. Kag kaunon ang bata nga to. Kag wala sang mabilin, magluwas sa iya ko. Lahog ko lang to sa iya, Daddy. Nga agani nga ginpahog mo siya sang amusad to. 3 kagabi na nga wala siya magtulog. Tungod na hadlok siya nga magpiyong ang iya mata. Kag basi kung matulugan siya, kag kanon siya sang monster. Pero sang ulihe, napilitan siya sa pagsugid. Nga ikaw kuno ang nagpadala sang monster, agod nga kanon siya. Akig sa imo si Mrs. Gomez, Buffy. Magkadto ka dito kag magpangayo sang pasaylo. Kag magpangako ka, nga hindi mo na pagpahugon ang bata sang amusad to. Kung hindi ko yabi. Kung hindi ka, kuhaan ko ikaw sang iPad sa sulod sang isa ka semana. Kag isa man ka semana nga hindi ka makagwa sa balay. Mangayo na lang ako sang excuse kay Mrs. Gomez sa telepono, Dad. Hindi sa telepono. Dalon ko ikaw sa ila subunggid. Kag magpangayo ka sang pasaylo sa ila sang personal. Dako gid nga problema para kay Mike ang ginabuhat ni Buffy. Gusto niya nga tadlungon ang hindi maayo nga pamatasan sa anak sa pagpadayon ko pagin. Ibilin ko ikaw diri sa salakyan, Buffy, ha. May baklo na ako sa makadali sa mall. Okay, Dad. Sige. Ato na siya. Si Marietang nagapakadto diri sa ako na. Ang mother ni Senya nga kontra ko. Ari siya? Siguro. Matabo naman siya kay Daddy ay. Buffy? Ari ka galit diri? Ba? Sino yung upod mo? Si Daddy mo? Oo. Kag ikaw ya? Ngangari ka diri? Matabo ka naman kay Daddy? Ba, hindi May baklon lang, kuya. Hindi na bala magpaiste-iste. Nga nakahibalo ka nga ari kami diri. Wala maluyag simo si Daddy. Nagsiling siya. Nga nagapakikita lang siya sa imo para sa sex. Ambot ko na amo ina Basta, amoy nang iyagin siling. Kani hindi ka na lang mag-asa. Dira ka na. Bye! Di man. Kundi, madasig siya nga naghalin. Tanawon ko lang kung masapak pa siya kay Daddy. Tanawon ko lang. Jack, luyag ko nga tamparon mo ako. Do sa hindi maayong mudo ta. Matuod gid bala nga ginahigugma mo ako? Ha? Oo. Nagaduha-duha ka pa bala sina? Kuna mo sina? Nga hindi mo ako pag-ipakasal? Nga nagalikaw ka kun hambala nato ng butang nga ina. Marieta, madamo ako sang problema. Madamo ako sang commitment sa akong mga client nga dapat ko nga tumanon. Hindi ayhan. Husto ang kinsiling ni Buffy? Anong ginhambal ni Buffy? Nagsiling siya. Nga sex lang ang kinahanglan mo sa akon. Kag wala na ako sang dapat pangalauman. Ano?
Matuod bala ina, Jack? Ah, Marita, nagalahog lang siguro sa imo si Buffy. Base kung ikaw ang nagalahog. Um, Hindi ako maluyag sang amo sina nga lahog, ha? Bangod may malain gid nga matabo. Ano nga matabo? Nakahibalo ka gid, Jack. Nga ginahigugma ko ikaw. Kag hindi ako maluyag nga may kaagaw ako nga iban. Hindi pagsapaka ang ginapanghambal ni Buffy. Wala niya ina ginaseryos. Kuna mo sina, magkadto ka karon sa balay, ha? Mahulat ako sa imo, Jack. Kag kung gusto mo, mahulat ako sa imo nga wala na sang underwear. Sige. Maabot ako. Buffy, matuod ba lang nga naghambal ka sina kay Marieta? Oo. Ano? Wala akong makambal sina. Nagbutig ka, Buffy. Wala. Nabatian ko ikaw, Dad. Nagkadto dring imo amigo nga si Simo. Naghambalanay ka mo. Nabatian ko nga naghambal ka nga si Marieta. Hindi mo fiancé. Kundi, para lang siya sa sex. Nga kinahanglan mo ina, Dad, how? Ano ang sex nga ina, Dad? Buffy, sa liwat gani, hindi mo pag-isugid ang tanan na batian mo, ha? Bangod niya hindi husto ina. Kutso-kutsira ang gwa mo sina, Buffy. Nga kutso-kutsira, how? Kay matuod man, Daddy. Nagsiling ka nga hindi ako magbutig. Nga bala nga akiga kay Marita. Maayo man siya. Iloy siya ni Sinya. Kag si Sinya, nadumtan ko na siya, Dad. Kaway ko na siya. Man maldita mo. Kung anong bata, amo man ang iloy. Amoy nang hindi ko maluyag nga magsagad kasang ibid-ibid siya, Dad. Kino sa gago kasi na. Anong ginabuhat mo, Daddy? Nagaluto ako sa paborito mong lasagna. Kay may kaupod kita karon sa panyapon eh. Sino, Daddy? Si Marieta kag ang iaanak nga si Sina. Ano? Mayo pa nga hindi ako makakaon sa imo lasagna, Daddy. Sa matubang ko sa pagkaon ng maldita nga si Sena. Buffy! Buffy, magbalik ka diri! Buffy! Nagsulod siya kwarto. Buffy! Buksihan ang pertahan! Ang bisita ta siguro ina! Buffy! Buksi na! Nagpabungol-bungol naman siya. Buffy! Buksing pertahan, sumunggid! Ano, Dad? Nagsiling ako nga buksan mong ganahan. Wala ko kabati. Buksing ganahan! Sa wala pa mataking aton bisita. Mayo gani ko matakan sila. Buffy! Oo, Dad. Wala tanay. Nga, Daddy. Mag-ilis ka, nay. Nagkakamisita ka lang. Lakat na. Ako na lang ganing mabukas ang perta. Ay, salamat. Nabuksan gid man ba? Sorry ha. Nagaluto abi ako sa lasagna eh. Chocolate cream pie, oh. Nakahibalo ako nga naluyagan ini ni Buffy. Ano nga chocolate cream pie? Basi kung masuka ko sina. Buffy? Kay ma-choice mo, ah. Oy. Kamu nga duwa, ha? Sena? Buffy? Sa wala pa kita makakaon, mahimo anay kita sang kasugtanan.
Wala sang hikayay ha? Wala sang insultuhanay. Inang maayo lang kag matahom nga conversation ang aton hambalan. Okay? Okay. Buffy, dala ang pie. Kay dalon ko man ang lasagna sa dining room. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bongo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga